Atia Kim Eriman dira sa may Banwasang Murcia, no? Taga Murcia ni si Atia. Good morning dira sa imo, no? Kag mayo lang nga pagpamati, no? Sakay Pinky Teruel still watching from Barangay Villamonte. Good morning dira sa imo, Ma'am Teruel. Teacher ni siya, no? Kay Joseph Pacifico, watching live from Mayor's Office San Enrique. Ginagreet naman ang iladira nga Mayor, Gilson Tubilyara. Kay Sol Lama Barnacha sa Warika, Bacolod, dalhin sa Thailand. Mayang aga sa pamilya diri sa Barangay Handumanan. JR Panagiton, tamyaw lang family Panagiton kag Pabalina sa Inigaran kag Pontevedra. Angie Villa, shout out sa family Malapitan kag Villarin sa Banwasang Isabela, watching from Muscat, Oman. Jesselyn Andrada Tiangson sa Isabela. Kay Ana Sinoro, good morning Andra sa imo, no? Kag sakay Michael John Season, good morning man sa imo dira sa Chateau Elise. Kay Mox Espanyola, watching live man dira sa may Banwasang Isabela. Kay Christine Menias Villalobos, good morning kuno sa tanan nga members sa Energy Fans Club. Sakay Matoy Maranyon, kaginatamyaw man ni Michael John Season ang Season kag Palma family sa Purok Brotherhood sa Barangay Sumag. Kag sa tanan nga EFC members halin naman sa Chateau Elise. Good morning gid sa inyo nga tanan. Kag sa aton dira nga mga kaaksyon sa Purok Masinadiahon sa Barangay Panukoy. Good morning dira sa inyo. Kabalo kita damo ginada sa naga-monitor sa Action Radio Bacolod, no? Kag sakay Bombay Padernal, mayong aga man sa imo. Sakay Jean Buerom dira sa Bago City. Kay pare ko Arlene Buerom, good morning naman. Kag kay Teresa Lilaha Kayaw, good morning sa Bago City Mangyapon. Ronnie Revilio, good morning dra from Bago City, no? Sakay Larry Rico dira sa may Purok Kalubay sa Barangay Sampinet. Kag sa kapihan dira nila ni, good morning dira sa tanan nga naga pangape. Good morning dira sa inyo. Sakay classmate ko Edwin Escopel, good morning man. Kay William Osera Celis, may aga man sa imo sa Bago City ni Gurges William, ay no? Sa may kay Lito Dayap dira sa Punta Taytay. Kag kay Leo Talaban sa Barangay Manganoy sa Banwasang Lacasiliana. Na Barangay Manganoy sa pamilya ni Cordera, kay manang Neneng Nicor, good morning. Kay amigo ko Bordig Nicor, former mayor sa Lacasiliana, good morning dira sa inyo sa Barangay Manghanoy, Banwasang La Castellana. Richard Daet Pacheco, dira sa may Barangay Maaw, good morning. Sakay ako ni sa galian ng the Central Maaw, no? Sa Don Jorge Araneta, si Richard Daet Pacheco. Ginapatamyaw usually ang ilang batch, batch 94 sa Ramon Torres National High School kag Bago City Bacolod City National High School, no? Good morning dira sa inyo. Kay Karen Espeleta, good morning. Saan ako ni maka-order si Aquan man? Ano sila mo ng empanada, chicken empanada. Namit ba? Kung mag-order ka sa coupon mo ko Pupunta ka. Sige. Pilak bilog mo. 5 18. lang 5 lang? 18, gidya. Kinabahan, tas ang 18 kabilog. Namin mo, ikaw lang yung makaon, gle. Ay, hindi. Isa lang ako. Tara na. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Kapsul. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by Calciumate, helps build strong bones and helps support flexible joints. Aksyonalita Morning Edition.
Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, 19 kamatatapan sa Silay City Hall ang temporaryong ipaidalom sa 5 kadlaw nga zoning containment o kon lockdown umpisa karon nga adlaw Mayo 24. Sa Special Executive Order number 2021-05-07 Series of 2021 ni Mayor Mark Gulas, may disinfection sa sining nga mga talatapan agud malikawan ang dugang nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Dugang pa sa alkalde nga sandig sa datos sa syudad, madamo sang na-identify nga COVID probable, suspected, confirmed cases o kung patients ang na-record halin sa Silay City Hall building kag compound. Magarawig ang lockdown tungtol sa Mayo 28, 2021. Ginpahayag ni City Administrator ang subong nga bulan sang Mayo tubtub Hulyo magasalig sa gyapon ang syudad sa mga bakuna ginahatag sa gobyerno nasyonal. Sunod kay ang Executive Director sa Emergency Operations Center, inibangod niya sa Hulyo pa ang timeline sa pag-abot sang AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang LGU. Ginanunsyo man sini nga 4 pa ka mga brands sang vaccine ang paabuton sang Bacolod gikan sa nasyonal, lakip na ang AstraZeneca, Sinovac, Sputnik 5 kag Pfizer. Ginklaro man ni ang mayara na sang napain nga COVID-19 vaccine sa mga tao para sa ilay kaduha nga dose sang bakuna. Sa press release ang syudad, subong adlaw Lunes, May 24 to Biyernes, magapadayon ang paghatag sang second dose sang COVID-19 vaccine sa SMX Convention Center. Umpisa alas 10 ang aga tubtub alas 4 sang hapon. Nagpanugyan ang EOC sa mga nabakunahan na nga dalon ang ila vaccination card sa paglinya para sa second dose. Nagdangat na sa 38,650 ka doses sang COVID-19 vaccines ang nabaton sang Bacolod gikan sa gobyerno nasyonal. Ginklaro naman ni EOC Deputy for Medical Cluster Dr. Chris Rongon nga may tion nga naganubo ang autoimmune response matapos ang unang dose ng bakuna. Rason nga ginainganyo sining tandaan ang adlaw nga natalanga para sa second dose agud makumpleto ang immune response ka makaproduce ang antibodies para pakigbatuan ang COVID-19 infection. Suno pa kay Sorongon kung nagpositibo isa ka persona sa COVID-19 kag wala man lang nakabatyag sang sintomas, mild case kag wala man natugungan sa convalescent plasma, mahimo na mabakunahan kung naka-recover na apan kung ang isa ka COVID-19 patient ag na-admit gintugungan sang convalescent plasma kay may gininom nga bulong para sa inflammatory, mahulat sila sang 90 kadlaw antes mabakunahan. Ginparugya naman ni Sorongon sa publiko nga dapat magpabakuna para sa dugang nga proteksyon. Naglabot na sa 31,000 ka mga Bacolod noon ang nabakunahan na sa AstraZeneca kag Sinovac vaccine. Suro kay EOC Deputy for Medical Cluster Dr. Chris Sorongon nga ginatinguan nga mangin safe, sure, and secure ang pagbakuna. Rason nga tubtob karon wala sang life-threatening mga adverse effect ang report sa ila. Dugang pa sa kada vaccination centers, kompleto ang team nga ginabugusan sa mga doctors, nurses, midwife, B-herds, kag iban pa. Palayag ni Sorongon yung may mation nga ginapangayuan nila sa medical certificate ang mga pasyente. Agud masiguro nga ginakabig sila nga may comorbidity kag dapat iprioridad kag medical clearance naman sa mga pasyente nga may autoimmune kag autodeficiency. Suno kay Sorongon, normal nga makabatsyag sang paglingin sang ulo kag nagakatuyo ang mga tao nga nabakunahan na. Nagpanugya naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa publiko nga hindi magkahadlok sa COVID-19 vaccine. Suno kay Ferrer, ang bakuna magatag proteksyon sa lawas ng tao gud hindi matapikan sa COVID-19. Bentaha gid suno kay Ferrer kung nabakunahan na gud siguro nga manubo ang risgo nga matapikan sa balatian. Nagapati si Ferrer nga ang bakuna ang solusyon para mauntat na ang pandemya. Sa piyak nga may bakuna, nagahinyo sa gapon si Ferrer nga tumanon ang tanan nga health protocol. Hindi ka mo magkadlok kaya mo ning solusyon sang madula ning COVID-19. Hindi ka magsiling hindi ka na mag-wear face mask o face shield, dara gyapon ang aton pag-andam dira. Pero hindi ka na mataman. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagpangabay si Mayor Lawrence Marcelina de la Cruz sa mga pumuluyo sang Don Salvador Benedicto nga sa tion magabot ng supply sang bakuna, hindi magduwa-duwa nga magpabakuna kontra COVID-19. Sunod kay de la Cruz, siya mismo nagpabakuna na kontra COVID-19 kag wala man siya sa minabatsyagan nga adverse effects.
Sa obserbasyon ni De La Cruz, madamo sa gihapon sa Don Salvador Benedicto ang nahadlok o kung nagapangduha-duha sa COVID-19 o kung COVID-19 vaccine. Nagapati man si De La Cruz nga ang iya pagpabakuna ang mangin ehemplo sa iba niya magpabakuna man kontra COVID-19. Sa amon banwa do obserbaran ko do damo pag inadlok kabay tani sa mga kasimanwa ko dira hindi ka mo magkahadlok kay amuning kilanglano naton tanan bangaling kay ti nila mag-ako pero kay man hadlok sa dagom. Kabakin sa pagpahayag ni DSB Mayor Lawrence Marxlin de la Cruz. Samtang nagpanawagan man si 3rd District Board Member Andrew Montelibano sa publiko nga untatan ang pagpalaptas ng sala nga impormasyon bago din ang rason kung nga ama iban nga nagaisol sa pagpabakuna. Sa programa Vice Gov in Action, ginbahay ni Montelibano nga ang realidad sa karon sa probinsya among madamo sang daw nagapati sa mga sala nga informasyon. Ginbulgar ni Montelibano nga may mga pumuluyo nga nagasiling kung mabakunahan sila hindi sila pwede makapauli sila pamilya. Suno kay Montelibano sala ang ining impormasyon kang matuod kung mabakunahan ang tao maproteksyonan sa niya pamilya ilabi na kung siya ang masami nagagawa sa ila balay. Nagapati si Montelibano nga ang bakuna amo ang solusyon kontra COVID-19. Hindi ko nga hindi ka. Sa balay ko, kaya mo lang ang istorya. Balo ka may siling ko, insindiyon mo na kung mabaksin ka, do parihos lang, naging pagpuli mo sa imo panimalay, gin proteksyonan mo imo pamilya. Ang kabayan sa payag ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Nagahulat ang Environment and Natural Resources sa CONENRO sa siyudad sang Bacolod sa resulta sa investigasyon sa Senro Bago City angot sa ginalagar ilegal nga aktibidad sa ginatukod nga beach resort sa Sumag River. Sir Nelson Cedillo, OIC sa Enro Bacolod, nga siya mismo ang wala nakahibalo sa aktibidad nga ginapatigayon sa lugar. Dugang pa ni Cedillo sa tion nga mahatagan na sila sang report sa Senro Bago, ini ang iyay sumiter kay Mayor Bing Linardia. Ginpayag man ni Cedillo nga magapangabay man inis ang separadong investigasyon upod ang City Legal Office, City Engineer's Office kag iban pa. Hindi man luyag ni Cedillo nga maghatag sang konklusyon sa isyu bangod posible may nakuha man niya permit ang tag-iya sang resort nga isa ka engineer. Sa nabaluan nagreklamo si Kapitan Rodney Carmona kag pila ka mga individual bangod sa ginalegar bayulasyon sa patapas o kung pagtapas sang mangrove kag pag-reclaim sa porsyon sang Sumag River. Robredo, handa nga makaupod si Presidente Duterte sa vaccine infomercial. Samtang mando nga pagpatay sa spokesperson sang ELCAC, ginpanghiwala ni Joma Sison. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
Reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Good morning dira kay Charito Villarte kag kay Nato Villarte sa USA. Good morning dira sa inyo. Mga taga Punta Balas ni sila sa Barangay Pahanukoy nga nakapa America. Wow. So ikaw may chance ka makapa-America, kapa-America galing taga Punta Balas, ikaw pa nga taga Karabalan. Yes. Ako pa nga taga Punta Bato. Balas sila, Bato ko yan. Otay Benedicto, tamyaw man ang si Norbing Hinobata kag Toto Castro. Dara sa bay, Victorina Heights, Mansalingan. Cesar Hardinico Hare from Saiding, Victorias. Okay. Good kada Charito Bia Jonathan, pineapple pie da. Si Bia Jonathan gatanyag pineapple pie. You want? Go Nation Boy. Kay I'm on a diet, subong. So ikaw anay. Jean Buerom. Diet ka man now? Intermittent. Intermittent. Intermittent fasting. Lain. Kaya kung isa wala talig angon, tili ko fasting tanay. Okay man na siya, kaya gina-cleanse yung mga body. Doktor! Jingle di Alagdon. Gine-greet man ni Ana Sinoro sa ano naman? Ika-birth, 1.5, ano naman, 2 months old. Ano man, ito sindi. Kaya mo na, Action Boy. Hindi ko makaya. Ano mga kwan. Hindi makaya sa powers ko. Happy birth months, 1/2, 2 months old. Hapoy 10 year and 2 months old. Hindi ko kakanda, hindi ko mag-gets, no? Sige. Vanessa Mayo, good morning man. Ginagreet lang ang sister Mrs. Alvarez ng Tangub. Kay sa yaman sis Alma Alvarez Gallo kag bro Roberto Gallo and their 3 Pogi Boys ang Las Vegas, Nevada. Good morning. Ofelia Arce, ginagreet niya man si Monsignor Felix Villatura, Mr. Engineer Felix Villatura, kag kay Renato Gaan, kag RG sang Silver Dragon. Amor Malayang, monitor sila sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Sige, kay Slasher Sumugat, Bia Jonathan, nahimo ka mo bala page, kag dira ka mo post sa your department store. Okay. Kay ara naman siya daya? Why ko pa malambot sa akon di, why pa? Dili man sa iya yan nagahalasang sinabad, ya? Akong bigwasan na kung...
Action Boy, kami ginapag-greet sa Action Eden. Sige. Good morning. Ay, sa radio, gini siya gali. On air, Ay, gid. birthday gid sa Action Eden, maka-request yun. Masaya, no? oh. Damo-damo siya ginapag-greet, oh. Ate, kay Si mga... Kagawad Ems, ambot ko naga-monitor. Kay Kagawad Ems, gidi ko no dani, hambal-hambal ya. basta Ay, mga- ang bata mo ni naghambal, Mami Ems, ya ha. nga Kagawad Ems, gidi ang tawgon sa imo. Karon ang Sigmaro, Action Boy, ginapag-greet niya man. Siguro ano siya, feeling ko magpakigbahin ni siya sa Sigmaro, guro. Doon mo nang Maria Rivera Murayama, good morning, man. Lito Dayap, kay Noami Jimenez, good morning, mandara sa imo, no? Karon talang sa on-air, greet ang ginapag-greet ni Action Eden. Ni Action Eden. Damo. Damo, Basi mga gid Action voters Boy. na. Ha? Basi mga voters. Tilaban syempre. Hindi man sila guro ma-disqualified, nga timprano. Wala. Timprano pa sila Hindi ka pwede Why naman tira mga buto ko? Hindi ka pwede mapasakaan kaso not unless you are a candidate. So wala Tay, why ka pa ka-file? Why pa ka na Ikaw siguro? maka-file siya mo pa pagpasaka. Charot lang. Why pa ka na sigurong eleksyon na? Gani man. Jean Buero, good morning. Pati barangay niya, election. Barangay na yung election. Okay. So dalagi Namin mo, konsehal ka daw? namin ko, abi ko, ang sining election bala sa 2022, dala barangay. Hay. Nung naluwi ko pala sa imo mo lang. Abi ko separate ang barangay. Kay Separate last, ka ni. yes, correct. Last 29, saan naman na nagpatigan election? Saan barangay election? 2019. 2019. So 3 years, no? Correct. Sige. Kaya usually, hindi siya separate siya di ba? Correct. So dalagi diya gali subong ang barangay election. Pero hindi asa siniya sa dungan sa mga eleksyon sa mayor kag congressman. Pero pa na Lain yan, siya depende nga, rin isa kay balokong man. barangay, gina-postpone mo lang na yan. Gani, correct. Sige. John Arlos, dira sa barangay Punta Taytay, samtang kakape sa DMVC Brewed Coffee. Katol-tol ka na sa DMVC? Wala. Way katol-tol. Tutulo mo na, kay taga Punta Taytay ka. Gani man. Sige, tulon ta na. Kundi ng DMVC Brewed Coffee. Noy Erwin Gonzalez sa barangay Maaw. Remia Garcia, good morning man. Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Kaginatamyaw gali ni Jen Buero, amon classmate, batchmate amon si Shirley. Buwas pa niya. First day. I-message na what was Marijina, no? Kay birthday ni Shirley. Amon nga sa batch na amon nga dancer. Dancer, gid ya. Ikaw ya. Dancer man sa mga kon bala sa naligat sa Action Eden nga porma na daw linggo ng panglinggo ng wika bla. Gali. Iya porma ti singko na ngay sibo mga misa tararatatan tan tan taratata. Amo na music. Tinagsot-saot di siya ka ngayon siya mag folk dance. Syempre. Talented na ya. Ay nga Di ba ambal mo dancer ka man? Bi sample be? Sa subunggid ya. Ay, oo, alam. Diri kita sa nang nag-sample ka ni sa Action Eden. Diri kita sa nang mahuyan kita. Standby na sa mga balita nasyonal. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:34, detalye na sa mga balita nasyonal. Handa si Vice Presidente Leni Robredo nga makaupod si Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka vaccine infomercial kung kinahanglanon. Sunod kay Robredo, mas kinahanglanon sa karon ang mabakod kang epektibo nga kampanya sa pagpabakuna agud mainganyo ang publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Nagapati man si Robredo nga ang Information and Education Campaign ang mas epektibo kung ikumpara sa pagtago sang brand sang bakuna nga ginagamit. Doon pa ni Robredo, dapat magbinurigay agud mapabakod ang pagsalig sang publiko sa bakuna. Naglambot na sa masobra 4 milyones ka doses ang COVID-19 vaccines ang nagamit sa nagapadayon nga vaccination program sa gobyerno nasyonal. Sa datos sa National Task Force Against COVID-19, 4,97,425 na ang kabilugan nga vaccine doses nga na-administer sa bilog ng Pilipinas nga may masobra 162,000 ka daily vaccine jobs average. Base man sa datos, 3.1 milyones ang bakunahan na sa first dose samtang masobra 940,000 naman ang nakakompleto na sa ikaduhang vaccine shot. Base sa Bloomberg report, nagapangduha ang Pilipinas sa napulo ka mga ASEAN member states kung basihan ang kadamuon sa mga anti-COVID vaccines nga na bakuna. Nakapatigayon na sang masobra 3 milyones ka swab test kag saliva test ang Philippine Red Cross alin sa nag-umpisa sila sa tuong Abril 14, 2020. Sa datos ng PRC, kabilugan nga 3,10,432 ka COVID test na ang napatigayon nila tubtub kahapon ng adlaw Mayo 23. Ginpahayag ni PRC Chairman Richard Gordon nga nagatiglawasin ni sa 40% sa COVID-19 test output sa pungsod. Nagapangaduha sa COVID tester ang Detoxicare Molecular Diagnostics nga may 757,253 ka test. Ikatatlo ang Research Institute for Tropical Medicine sang gobyerno. Sa karon, ginamdumalahan sa PRC ang 13 ka molecular laboratory sa Mandaluyong City, Port Area Manila, Subic Bay Freeport Zone, Clark Freeport Zone, Batangas, Isabela, Cebu, Bacolod, Zamboanga, Cagayan de Oro, Surigao, kag Pasig City sa Iloilo. Ginpanginuala ni Joma Sison ang self-exiled founder sa Communist Party of the Philippines nga siya ang nagmando nga patso ng kontrobersyal nga National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson. Kag suno kay Sison butigon si National Security Advisor Hermogenes Esperon nga amuman ang nangalan o kung nagngalan kay Sison nga nagmando sa pagpatay sa opisyal sa security sector. Dugang pa wala sa ebidensya si Esperon kag wala siya sang puder nga magpapanaog sa mga mando sa anuman nga unit sang CPP kag NPA. Ini nga pahayag ang nagwa matapos gin-report ni Esperon nga 3 ka mga rebelde ang napatay nga tuyo kun tani magpatay sa mga opisyal sang NTF-ELCAC sa Laguna. Ginklaro naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga hindi maapektuhan ang Pilipinas ang China Coast Guard Law. Patag ni Locsin, inibagod epektibo lang ang layi nga ini sa teritoryo sang China. Ang pagpatag sa Tiglikom ang ginhimo matapos ginpahayag ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nga delikado ang CCG law sa seguridad sa pungsod. Sa dalom sa nasambit nga lahi, magapalupok ang China Coast Guard sa mga dumulong nga barko nga pasulod sa ilang teritoryo. Madumduman nga nag-file sa diplomatic protest ang Tiglikom batong sa nasambit nga lahi sa itong bulan sang Enero. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa... Si John Arlos kuno yung ara sa may tablang kapihan tubla in front ani kuno sang Rusi sa Sumag branch. Sang ano? Rusi. Ay, di mo katultol din ang rules. Sang Sumag branch may katultol. Hindi. Ay no ka man imo do hindi ka man imo taga punta Taytay man. Hindi ti sumag man ayala mo yung punta Taytay. Eh bro da dampi. Dampi. Wala man eh. Wala. Diego Austin. Hi to Jermaine Montaño watching live sa Sydney, Australia. Kay Susan Sandigan Divino, good morning dira sa inyo Susan. Mary Grace Ignacio, good morning man. Ma'am Van Mayo, siling niya kuno, siling ni Ma'am Van, okay, basa ka next doors. Ha? Siling ni Doc Mayo, ni Doc Matthew Mayo. Your Howard Stern of the Philippines, kakuno. Ikaw ay bongga. Kilala mo si Howard Stern? Radio personality na siya sa Amerika. Sikat dito. Siling ni Doc Mayo, ako kuno. You're the Howard Stern of the Philippines. Ay, lait. Si So Boy. I am just like Howard Stern. Basi hindi mo na ba si Howard Stern is just like Boy Duran? Bongga. Nila, no? Mga kontabi si Howard Stern kung kilala ya si Boy Duran. Kaya kung kilala si Boy Duran, ikaw ang iya nga inspiration. Correct. Hindi expiration. Kalay. May mangkot ako. Kilala mo si Howard Stern? No eh. Pero siya wala kakilala sa akon. Ako lang. Okay lang na siya. Juvie Munares, good morning man. Thank you, Doc Buddy. Buddy Mayo. Buddy Doc Mayo. Pwerte na. Grabe ang mga simo ni Doc Mayo. Iyang mga kitawag sina? Mga pag-compare bala sa imo bala. Ibang levelist na gid. Nag-buddy na kami mo. You are now buddies. Lengin mo yan. Lemon kong kabigo niya kapag nga bata. Mamami ko kay... Mamami ka kay Mamba. Pwede man na. Pwede na yan. Grabe ang comparison ni Doc Mayo. Grabe naman ang imo imagination. Of course. Imagination mong limit mong. Biskwit lang. Sa tita ko no ni Slasher Sumugat, si Marilo Cano from Tokyo, Japan, keep safe lang. Kuha abala face mask mo, Idol Doors, hindi ko makita ang katao mo, siling ni Rochelle Evangelista. Kung makapa-vaccine, kwaon ko na akong face mask. Kaya di ba nakapa-vaccine ka na Action Boy? So kung nakapa-vaccine ako, kwaon niya pwede ganyan na face mask, kaya balok ka rin din sa guya, bakunahan mo. Kasakit. Kasakit. Sa guya ba ko na, tapos naghabok ang siya kaguya. Ay, kalain. O gusto mo sa ilong ka bakunahan? Ay, tanay kung magtangos, ito sagot ko kung magtangos ang ilong, sagot ko sa ilong. Sa buli ka lang yung bakuna. Hindi na sa buli ka basi magdugang dako. Kalain sa dugang dako. Pero, damo ka pamangkot sa akon lakon.
Kaon. Kumusta ang matsyag ko kayo? Why gibla, okay lang gid ko. Ti Mayo, Action Boy, very good. Kaya ang iba, wala man ka sakit ang ginbakunahan nga area. Ay, magdamay man sa jutay. Daw naman. Gamay lang nga pain. Gamay lang nga pain. Tapos, tungkol tayo tinaka dago mo, no? Ang pamangkot dito hindi ko malimtan sa nurse. Kapilay ko hindi balik-balik mo ginamonitor ko mo for guro mga at least mga 45 minutes guro. Kaya wala ka pa nagyapalin dayo, no? Why? Ginamonitor ka pa kanina for 45 minutes, ginabalikuan ka sang mga blood pressure, oxygen level, mga pulse rate. Tapos balikon ka naman after 50 minutes, diwat naman. Tapos tugay-tugay damo pamangkot. Ang isa ka pamangkot, siya nga nagtatak sa akon. Nya wala ka man ginatuyo, sir. Lingkoday, bisan hindi kayo bakuna, ginatuyo ko yung basta mo yung oras. Ano ka oras ginbakunahan? Mga 9:30, guro, around 9:30, 10, between 9:30 to 10. Nasigla ka. Very good, Action Boy. Kaya wala ka ganyan nag-experience ng mga... Away ko yan. Away ko na mga silin lang daw reactions. So, okay lang ko. Sa nga, gabi daw medyo sakit di. Ang hindi lang ang ginbakunahan. Nang di rin ako ni. Mga... Ito pala nakit. Pala nakit lang. Way ko kabalo kung sa bakuna o kung sa... Kaya nag-swimming. Kaya pirmi lang pagkapon nag-swimming, man ko mo. Sa ngapon, basibla sa ako mga breaststroke ang mga backstroke ko bla. No? Hindi man chicken breast? Ang breast. So nagtasaot pag isang chicken dance. Oo. Yes ka, Ma'am Van. First dose ko, ang second dose ko will be on, I think, July 16 ang second dose ko. Kay ang akon to AstraZeneca mo, no? Yes. AstraZeneca. Ara ko sa kategory nga with comorbidity. Kay may kuan ko mo may medication ko para sa balo ka na, no? Maria Luisa Luing Melos, good morning man. Dira sa imo kay Ma'am. Kay si teacher bala. Romela Ilustre Arevalo, good morning dira sa imo. Christian Alpandan, maayong agaman, no? Sa pag-monitor, thank you very much, no? Kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Ang kay Action Eden to karon pa to yan, no? Karon na sa on-air. Kaya on-air, gusto dan hambal ya i-greet. Mga may 108 na da kangalan, la. Ngala. Sobra. Sobra 108. Amat-amaton mo lang eh. Amat-amaton ko lang. Balibuas naman ng iban. Yes. Buwas naman ng iban kay... basi mga voters ina, hindi. Low-key lang ba lang? Pag-greet. Hipos lang. Dito lang nagpagparata. Nga voter ni siya ni Kagawad Ems. Ems sa babago. Hindi abos. Lain niya nga Ems. Action Boy. Pinagad na pang lampusan. Kalahin ko malampusan. Baka sakit nun sinaman. Nasulod din na siya. Sumidala lang. Balatiya. Paklang. Anong paklang? Paklang Salode? Tapos yung panghampak. Basta Kalaina. ano na to? No? Si Christian Alpandan, basi parinti ni Kagawad, ni Attorney Pandan, di man. Siguro ba si Congrats ko na ang bal ni Ma'am Vanna. Nabakunahan ka na. Sige. Si Rochelle na bakunahan naman na niya. Iyak ko na daw. Hila naton man lang ko. Pareho ta action para si Tambol lang ng katapat sina Iya Rochelle. Arlene. Ano naman? Azuga Rapse. Esparagosa. Good morning. Sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Kag sa detalye, balita international, nagpangayo sang pasaylo ang alkalde sang Bayin City sa China kasunod sa insidente sa diin 21 ka mga atleta sang ultra marathon ang napatay sa gulpi nga pagbago sang panahon sa nasambit nga lugar. Magluwas sa manapatay, 8 ang record nga nakaagom sang injury. Una diri man nagluntad nga hailstorm o kun gulpi nga pagbaskog sang hangin nga may kaupon nga pag-ulan sa snow sa Yellow River Stone Forest sa diin, yara nahamtang ang mga runner. Ang nasambit nga kagubatan
naman ang tourist site sa Gansu Province. Ginabulubanta naman 172 ka runner ang missing. Apang madasig naman nga nakitaan sa rescue team ang 151 sa maini nga nagbatsyag sang hypothermia. Pagpahag naman sa mga survivor, wala nila ginalauman ang nasambit nga extreme weather nga maeksperiensyahan 3 ka oras matapos ang pag-umpisa sa nasambit nga event. Samtang sa balita sa patag sa pangnegosyo, may buhin presyo na naman nga ginapaabot sa gasolina kag kerosene sa masunod nga semana. Sa diesel, ginapaabot ang 10 to 20 centimos nga pagsaka sa kada litro. Sa kerosene, 10 to 20 centimos. Gasolina, 10 to 20 centimos. Naman nga buhin o kung pagnubo. Subo man sa kerosene, maganubo man sa 10 to 20 centimos. Ang gasolina kag kerosene ang may 10 centimos to 20 centimos nga buhin sa presyo. Samtang madumduman sa nadigan semana, may buhin presyo man ang gasolina, samtang wala naman sang pagiyo sa presyo sa kerosene. Sa aton nga foreign currency exchange rate ay US dollar, 47 pesos kag 96 centimos, Singapore dollar, 36 pesos kag 1 centimo, kag ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 17 centimo. Kag sa ato naman nga balita entertainment nang inaktibo na sa social media ang aktor nga si John Lloyd Cruz. Ini pila ka adlaw matapos ang anunsyo nga pagbalik niya sa showbiz. Wala naman kung hindi naman natag kung personal niya nga pag-auyatan niya career o kung ang talent agency nga Crown Artist Talent Management. Madumduman niya pila ka tuig ang nagpahuway ang aktor sa showbiz matapos ang relasyon niya sa nobya nga si Ellen Adarna. Sa balita sa sports, ginkompirmar naman ni WBC kag IBF welterweight champion Errol Spence ang natalanan nila nga engkwentro ni Senator Manny Pacquiao sa bulan sa Agosto. Suno sa 31 anyos si Spence nga wala pa sang pierde, dan deal na ang ila kontrata kag matabo ini sa Las Vegas. Ginatawag ini nga biggest fight of the year. Ginatawag ini ni Spence nga biggest fight of the year. Gindeklara naman ni Sin Gibbons, ang presidente ng Manny Pacquiao MP Promotions, nga mangin maragtason ang enkwentro ni Pacman sa edad niya nga 42 anyos. Nagwa man ang mga balita, ang isyo nga posible, himuon ang enkwentro ng Pacquiao kag Spence sa Allegiant Stadium, nga mo ang home base ang NFL Las Vegas Raiders. Balita. Alright! Energy! Action boy! Kaga! Happy Monday, everyone. Ay, mo Diba? kasi tando mo kakasa imo face mask ba? Hindi kay do ka, ano na siya, Action Boy, do ka. Bago Welcome back. Bago ko lang na-notice, galing nga puno gali isang mga kabit-kabit ng imo nga dulunggan kag kuan Gold. Sa mga gold nga mga Di ba pati nga ako niya face mask lanyard gold? Oo, ano? Because I love gold. Ay. And golden people. Golden people. And golden retriever. Sabi Indo mga na kabit-kabit mo daw Christmas tree kag kaya gali namin na siya, Action Boy. Actually, dapat mabakal kasi ni. Kaya para kung magkaon ka pero hindi mo siyang gold. Kaya may mga itom siniya nga daw ka, ano lang. Magkaon ka sa ano? Magkaon ka sa restaurant, di mo na pa ipakabit lang. Di kaya kung maghangin, galupad, or hindi mo siya So ano na sa kung mga hindi mo siya pag-ibutang. para sa face mask gali na? Yes, okay. Sige, ako siya yan Bebe. Ano siya, butang mo na siya. Okay. Kita, hindi mo wala ko lipstick. So, wala siya, balik mo lang siya. Kaya kakabit lang na the Action Boy. So, mas siyang uso subong, ang face mask lanyard. Ano pa na sina? Face mask lanyard. Lanyard. Ang iban, may term pag sila nga iban, pero nalipat na ako. Face mask holder. Face mask holder, no passport holder. Pwede man siguro Kaya gina-hold yun man mong na. Gina-hold yun mo kundi holder siya. Sige. So, sa ato nga balita special. Itong na ito, mas yung lipatan Ayo, mo. gali, igrita na yung ginapag-greet na Action Eden. Bisan wala na ko time din greet ko giniden Bahala Tanan nga members ang Sigma Rho Fraternity, good morning. Kaya kabudlay ko no isa-isahon all over Negros Occidental. Sigma Rho. Sige. Halin pa ko kagapon ni greet niya. Good morning man kay sa Green Muscle Grower Association sa San Juan, Binalbagan sa pagpanguna sang presidente nga si Mayor Egang kag Ivan Malo o Malyo member. Nestor Egang presidente kag Ivan Malyo treasurer ni siya gali.
sang amo ni sang Green Muscle Grower Association sang San okay. Juan. May komisyon siya. Kay Kagawad Ems, Aboso, good morning, Attorney Doug Pandan. Ang pagpatamyaw, halin kay Action Eden na ha, ang naghambal nga Kagawad Ems. Okay, Hindi may sige. sige na pag-greet dyan Sigma Ro. Hindi na member si Action Eden. May harap na sa iyaya. Ano? Sigma ko. Sikma ko si Punon sa gilid. Siling ko Action Boy. So funny. Funny? So funny. Okay, good. Sige. So, diri kita sa atong balita, Special Action Boy. Ari mga ngalan, nga hindi pwede mo mapangalan sa imong mga bata. Dito Sa sa iba niya abroad. pungsod Sa iba niya, niya ha? pungsod, Kay sa atong di Action Boy, do wala man niya restriction sa mga ngalan, no? Meron Ay, tawad ka. Ano? Hindi pwede mga lanan ng bata, mga tigre. Ay, gali ka. Leon lang. Tuwad Action Boy. Oo, titis tingin. Abi ba bunyag, abi kang ngalan. Bata mo tigre kung batunon sa pare. Ay, gali ka. Leon lang, pwede Leon. Lo, taginaya? Hindi ah. Kaysa ilang logi niya. Alo yan nila. Ay, grabe na. So, ari una Action Boy, sa China, bawal mo dito ngalanan imo bata sang symbol. Like ang at na bala. Oo, bawal na dito sa China kay they do not allow name their child using symbols. So, any symbol, Action Boy. Basil, hindi mga at hindi na Ito, amo ni sample day ang at. So, hindi na siya pwede. And then next, sa Germany Action Boy, bawal mo ngalanan imo bata Lucifer. Ay. Kaya may mga gangalan, magid ang iba niya, may ngalan, gid man nga Lucifer. So, dito sa Germany, bawal siya, Kasi Action Boy. tawagin short lang na yan, gini mo na Lucy. Alakala mo, si Chay Lucy, ito nga, ginakuhaan mo sa Changi, uga. Hindi ka pakaon, uga. So, bawal siyang Lucifer, Action Boy. Although, dito sa Germany, may parents, kuno dito, Action Boy, nga nag-try man sila nga, gibla i-push, gid ang ngalan, nga Lucifer. Kaya ang meaning, kuno niya sa Latin, kuno niya light bringing. Amo na kuno, tay galing kay, hindi giya sugot ang, ang German government. So, hindi gid pwede nga, ngalanan mo yung bata sang Lucifer. Ano na sang Lucifer? Ano? Light ano? Light bringing. Light bringing. Light bearer. Pero diri sa aton niya, lain na diya sa aton yung meaning. Nagidya sang Kaya Lucy comes from the word lux, which is light. Ano sang lux mo? Light. Okay. So next, ang Linda, Action Boy. Linda? Oo. Hindi pwede? Hindi pwede sa Saudi Arabia. Yaman. Kay hambal nila, Action Boy, ban ni siya because they were not in line with social traditions. Okay. Magluwas sa Linda, Action Boy, bawal man si Maya. Maya. Bawal man si Emir, si Yara, kag si Lauren. Dito nga mga ngalan. Gali ka? So, kung magpa-Saudi Arabia, ka mahinablos ka to be, nga magamba nga, Tito Boy, manugbata ko bala, ano yung pangalan ko sa akong bata? So, hindi ka mag-suggest Maya or Linda. Or Lauren. Or Lauren. Hindi mo alam na yung Lorenzo, dahil pwede. Pwede. Lorenzo o Lorenza. Lorenza. Hindi mo alam. Basta hindi lang Lauren. Hindi lang Lauren. So, next, ang Action Boy, sa Portugal, bawal naman ang ngalan nga Tom. Or any... Tom? Tom. Kaya gina-consider nila Action Boy as nicknames or alternate spellings bala Action Boy. So meaning, hindi pwede ang mga... Though para sa ila, though nickname bala. Or yung same mo, dito pwedeng boy doon. Hindi pwede. Feeling ko boy bawang. Boy bawang yung Hindi pwedeng nicknames. Hindi pwede dito. Ipangalan mo as official yung kinakompletohon mo mga dulce corazon. Oo, naman siya. So, hindi pwede nga dulce lang. Hindi pwede nga dulce. So, Core. So, ang Tom Action Boy, ginisla na lang nila nga Thomas. Ang Tom, yun ang Thomas. So, pwede mo na si Mon Tomasito. Pwede. Kung babae. Little Tomasita. Perfect. Ang iya din nga mama, si Mamasita. Oyster sauce. So, next Action Boy, sa Di ba? Sa Malaysia naman, Action Boy, bawal naman dito ipangalan ang apple or violet. Basta ngalan sa fruits or mga color, Action Boy, bawal dito. Kag ngalan sa animal, so, bawal hindi ka pwede mangalanan pinky. Pinky? Pink pala na. Color pwede ba? siguro, kaya wala man nga pinky, color nga pinky. Pink lang ya, pero wala pinky nga color. So, pinky, guro ba si pwede? Di lang ta sure. Kaya so, hindi ka pwede mangalanan fuchsia. Hindi. Sino mga sa bata? Fuchsia, father. Fuchsia pink. Fuchsia pink.
So, bawal dito, Action Boy, ha? Ang mga, sa Malaysia, ha? Bawal dito ang mga Colors, animals, Oo, and... fruits. ano Bawal pa? nga lang, imo bata sang snake. Snake. Hindi pwede. Hindi pwede. Kaya sa next, last na lang, boss naman iba na. Next, Action Boy, bawal naman sa Iceland ang kungalan sa imo bata ga-start sa letter C. C. Nga, how? Kaya ang bal nila, basta so any C names are non-starter in that country. Oo. Non-starters. Oo, may mayor to ganit kuno Action Boys ang una nga si John Nar nga ginpangalanan niya ibata si Camilla. Kag ginapush siya gid kag gintawag niya nga unfair kag stupid law kuno against creativity. Pero wala gid siya ginsugtan Action Boy. So wala gid na push ang Camilla. So, hindi ka pwede ngalanan to Conrado. Hindi. Nga, hindi pa nga pwedeng Conrado, Ah. Yan kaya stars with letters C, hindi pwede di. Ang Conrado, kuya, K. Correct. Ang Conrado, kuya, stars with letter K. Oo. Ay, pwede na siya. Pwede gali na kay Pwede. K. Conrado. C lang hindi pwede mo. Oo. So, hindi to pwede ang mga letter C. Hindi to pwede ang mga koi, mga corel. Hindi kay boy kag dorel, kaya hindi to pwede. May lang ka nag-boy ta kag dorel, no? Pwede to pwede na ya. to ya, oo. Pwede tayo gali makapa-Iceland. Kag Kaya dito magkasang cereales. Asa na? Boreales. Boreales. Cereales. Ang cereales. Sa prosesyon na yung Aurora Borealis. Borealis, Ay, isa sa namin nga, Action Boy. Northern Lights. So, pwede ka. Pero kung sa lakyan, pwede ka man kapangalan or Toyota. Hindi. Mary D. Sa Daso naman na. Sa Switzerland na siyang hindi pwede. Kaya nga sa lakyan. Oo. Or brands ng mga bio or mga bags. Sige, Bawal balanta na na. siya Daso dito. na. Sige. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline. Reaction Artay Hupon. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension, Vitamin D3. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action